Hi, kamusta kamo tanan? Ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga gusto ko istorya sa inyo subong tawag siya Eternity Flame for Men. Iyan ni siya ni Calvin Klein, no? Okay. So nagligad, nagstoryahanay na ta parte sa Eternity. Iniya flanker ni siya bale nang kasakay siya sa pagkasikat sing Eternity. So gintawag ni sa Eternity Flame, no? Palariho sila konsimutan, hindi man gid, no? Dulain na siya, no? Kay iniya pangtugnaw ni siya, hindi parsing eternity nga do pang aga, iniya pangtugnaw ni siya, no? Ang angay nga temperatura para sa iya is between 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have pineapple. For the mid, we have rosemary. Kag for the base, we have amber, leather, kag labdanum. No. Kajutay lang gid sing iya nga mga nota pero kakusog si iya. Labi na gid ang amber, no? Kung simutan mo ni siya, una ang pineapple gagwa gid ang pagkatamis pero ang amber baw nang ano gid ya nang ka-obvious kidya nga kakusog si iya. May raman sing jutay nga leather tapos ang labdanum amo nang gapadugay siya, no? Kanami isa kag abi mo lang namian gid ko sing eternity nga oreg inya nami amang ko ni si iya kanami man ni si iya kag nang may pagkasophisticado man sa tapos nang kanami lang kidya sing iya nga amber, no? Na kung mahiligon ka mo sing amber amo ni siya ang inyo kwaon amo lang na kung namian ka mo sini nga pahamot pabalaan nyo lang ko kag kung may mga iban pa kamo pahamot nga luyag nyo sa akon istorya ibilin nyo lang sa comment section sa dason naman. Bye bye.